Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time, 1:47. Mayong hapon na naman sa itong mga palangga ng mga tagpalamatik. Welcome sa itong pagpangalagad sa programa This is My Life. Karon iya nga adlaw, Miyerkules, Setyembre 29, tuig 2021. Ano ganito Bisperasang katapusan nga adlaw sa bulan sa Setyembre. So nga itong mga pagpangamusta dira sa inyo tanan. Iti Setyembre 29 na 30 na buwas, katapusan man, kag ang mga iloy sang puluyan, ito may mga ginapangabot of course, no? Anyway, so siningahapon ninyo kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo sa gihapon sa This is My Life, tugtugtak na alas 3 iya sa siningahapon, no? Sa diin, ningawon na naman kamo ni Tito Wilma, sang pilaman ka mga updates, nga aton mahitag sa inyo sa sininga hapon. Kag magluwas ng sinatita pangamustaan ay naton sa itong mga senior citizen dira. Kamusta lang dira? Sa aton mga kauturan dira nga very busy pa tugtog sa karon. Very busy sila sa ila sininga mga obligasyones, gani go lang. Samtang inyo mga palamatin ay nagaupod subong nga hapon kay Tita Wilma. Ara lang kamo dira. Sa inyo mga radio, of course, 684 kHz. Kag, ara naman nga po sa itong live sa Facebook. Ara dira, pwede man kamo dira ka-comment, pwede kamo dira inyong mga reaction sa itong mga tagman ng mga informasyon sa sininga hapon, sa mabasa na itong iya nga sulat. Kag, sa pilaman iya sa inyo man horoscope, lingaw-lingaw na nga itong iya subong hapon. Para nga bisan paano makapaliwaliwa kita sa itong padayon nga pagatubang sa pandemic and COVID-19. So, kinailan wila kita anay. So, sininga kahapunanon. So, sa inyo dala nga nagapulo pa huway, nagasulusan, di nagapimpi yung mata. Basta importante, ang inyo palamatinan, ari kay Tito Wilma, happy na kita dala. No? So, mga nagapod sa itong live, like and share lang. Heart likely, pay na ko na iya makita ko. Heart mo, di ba? Heart, like, and share. Happy na kita dala. Diri sa Dakbanwas ng Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, bugos nga isla sang Negros, central nga bahin. Kag sa mga kaiting naton man nga mga kaislahanan dira sa isla sang Guimaras, sa isla sang Panay sapat man ka mga probinsya, ang ating gid pagpangamusta sa inyo. Kag magluwas man sina Tita Wilma sa isla sang Palawan, sa malabutan naton dira sa May Bohol, ay so sa Masbate and Romblon, na may hapon lang dira sa inyo. Kamusta man ang inyo dira dalagan sang panahon, natangla nyo na inyo kalangitan. Bapa mo ka na. Ang kalangitan nga may ara magalumon iyang kahawaan, may ara magalumon, may ara masanao, may ara ay tawid gaulan sa amon. Kay te, tilaman ka mga dala update sa alin sa pag-asang aton mahatag sa sininga panahon. Si siyempre ining true, halin niya sa pag-asa, ining true, ining true sa nga Typhoon Mandulia. Munim na nag-aapekto sa sidlangan nga bahin sa nga Southern Luzon kag Visayas para karon nga adlaw suno man sa pag-asa. Ang iban nga bahin sa aton pungsod, yes, may pagulugalong tugtog magalumon, nga kalangitan, may ara man panalagsa nga panaliti pagtupas ang ulan, dulot naman sa intro sa Mindulia, kag localized thunderstorms. Isa na siling na naton, dala na kita dira sa Western Visayas, diriya sa Negros Occidental, kag Dakbanwas ng Bacolod. Magalumo na itong kalangitan, dugay-dugay ara na. May ara panalagsa nga pagtupa man sang ulan, tungod sang intro sang Typhoon Mandulia, kag localized thunderstorms.
Okay, tawing aton nga, ang aton nga kadagatan, maghanay, ang dapya sa mga balon, maghanay tugtog kasarangan. Kagang hangin naman nga aton mabatsyagan, halin sa nabagatman nakatundan. Amo na yung direksyon niya. Bugos nga isla sang Negros. Taob tubong. Alas 12:08 nag-umpisa pataob ang atong sining coastal areas diri sa isla sang Negros. Kag yes, ang hunas kay nasang aga alas 6:25, di ba to Wilma? Yes. Alas 6:25 kag si Haring Adlaw nagbutlak alas 5:37 kay nasang aga. Magtunod naman siya karon alas 5:40. Ang temperatura naton sa siningatiyon diri sa Bacolod 29 degrees Celsius. Pero sa bugos nga isla sang Negros, ang temperature range nga mabatyagan natong bilog nga adlaw is from 28 to 33 degrees Celsius. Okay nga ina siya ta Wilma, di ba? Aha. Kag sa aton man nga pila ka mga updates ang narambal naton para lang may ideya man ang aton mga kauturan diri sa isla sang Negros, Dekman Western Bacolod sa nasakupan sang Western Visayas sa update naton iya sa COVID-19 cases sa mga bag-ong nga kaso na sa pagwa sang Region 6 nga Department of Health na kagabi pila tawe may ada 590 bilog nga Western Visayas na 590 sa diin nagapanguna ang probinsya Negros Occidental. May 3 ka dos pa. 3 digits. 222 mo sila nga may 222 ka bagong nga kaso dili iya sa probinsya sang Negros Occidental. Ang syudad sang Iloilo may 94, ang Dakbanwa sang Bacolod may 88. Dili sa aton, salamat ng dumudubo padayunon pag naton ang pagpanubo. Probinsya sang Iloilo ginkaluyan nagamat-amat manubo 69. Sa Capiz may ara 69, sa Guimaras 27, sa Antique 16 kag Aklan may 6 na. So at least bisan paano makasing mo ay kung may maato ka mo dito ka pamilya sa mga nainambitan naton nga lugar, inyo man ma-share ang informasyon na ay extra careful ka mo dira amo ni along din kung magwa di bala na tungod sining gani COVID-19 ini pandemic naton nga padayon ginaton ginapangatubang sa karon ay huwa ka na mo damo gid sa nagaka-stress na nagakadulaan paglaom pero sila ni Tito gani hindi tayo magdula paglaom hindi tayo magpadaog sining psychological warfare nga ini kinanglan bato kag aksyonan halong sa update naton gani inaprubahan na yan ni Presidente Rodrigo Duterte ang pagpabakuna pinsaran nyo agin aprubahan niya na sang presidente ang pagpabakuna sang tanan nga pumuluyo sa bugos nga pungsod. Kagapon nga mo na ba yung hambal naton, ginakulat na lang na kalakip na yasubong ang aton mga minors, ang mga minor de edad. Inanglan mabakunahan na batok sa COVID-19. Amo inaanggin pabutyag ni Presidential Spokesperson Harry Roque. Kaya ginapaabot, kasi siyempre ara pa ginapaabot ang abot sa madamo pagid nga mga bakuna sa pungsod sa mga masunod pagid nga mga sinimana nga among nangin basihan iya sang desisyon sang presidente hambal ni Roque ganan ang good news ginaprobahan na niya ang pagpabakuna sang general population general population buting ng bilog nga populasyon umpisa dason nga adlaw kay 29 subong buwas katapusan sa Setyembre Oktubre hambal ni Roque ginapangabay, ginainganyo ang tagsa kaginikanan sa mga kabataan nga ipalista ang inyo mga kabataan. Okay sa inyo? Ang desisyon na final say, ihapon sa ginikanan. Sinisi, sitawi, nagakatul ang akon nga tangsugo kung anong himuon ko, kay doon nagaduhan-duha man ako kapabakuna na kabataan. Inanglan binagbinago na to ang tanan. Ara, gid sa aton ang final decision na tungod sining ginapangatuban naton nga pandemic. Okay. Sa palaabuto naman nga eleksyon, nga aamon niya man na paamo ka na reaction ito sa work. Nga aamon niya man. Hindi magkita bali naton nga mga ginapang post nga mga pictures sa mga naghihikahusta na
nga makaparegister, di ini sila naghalalin man na asang tawhay pa to, ini sila nagparegister, anay nga, ana ho, pwede ka mo ani magka-relax na amat-amat lang, na, pero kung magbinagusto ka mo na, disiplina ng inyong kaumilingon ninyo. Kay Cebu nagapreparar na ang Commission on Elections sa pagpalawig sang voters registration. Kay nga, aprobado na sang Senado sa third hearing, nga palabuton ini tugtog Oktubre 31. Pili ang hambal sang Comelec spokesperson nga si James Jimenez, ano ganito ara magasapol sila subong adlaw na magasapol ang mga commissioner para talakayon ng issue sa mga himuon iya nga mga aksyon. After consultation with Comelec officials and in consideration of the public clamor, ang ginahingi sa publiko na daw halos gid no madayon ang extension extension sa voters registration kay kabalo kitang nanawagan gid ang publiko para dira. So buot silingon ano to gani Tita Wilma na gin-extend na ang voters registration umpisa Oktubre 9 tugtog 91 Oktubre 9 tugtog katapusan sang bulan. Oktubre 9 tugtog 31 itawe. Amo na. So malawig-lawig pa. May 3 ka semana. After na sang sang filing sang COC Certificate of Candidacy sa mga padalagan, di ba? Sa mga papili para sa 2022 election. Yan. Okay na siya Tito Wilma. And then isa pagid magluwas sina ara balatawe ho sinod damo ginatipon nga mga 20s nga bill na kay nagwang balita bala nga hindi na kuno pwede gamiton ang 20 nga papel. Kita nyo na ang 20 nga papel amo na nagagwa subong maglaptag ng isang fake news magpalaptag sa fake news part gid na sigdating mo pero mga kamaturan gani bodo kabudlay gid sa inchudi area para anyway gin klaro iya sa Malacañang fake news inang nagalaptang report kaya hindi na pwede gamiton ang 20 peso bill inang papilon nga 20 pesos. Di kami nagwa nga coin na mo, di ba? Nga coin sa ang 20 pesos nga coin nga ang iyay sura do puluon man black galing may gold lang nga sa palibot niya masalaan mo man gyapon alhambal ni presidential spokesperson Harry Roque sa gihapon nagapabilin nga illegal tender ang 20 peso nga bank note. Yung 20 pesos na bank note legal yun sa gihapon magkamit di sa gihapon wala ka maturan sa iya nga kilalahon ang 20 pesos nga hindi na pagkilalahon hindi na pagbatunon ang 20 pesos na papel antes matapos iya ang tuig. Magluwas sa 20 peso coin magamit pa man sa siyang 20 pesos na papel si ano pagkid ang ginaproblemahan niyo dira daw nga mga anak ka mo no okay natawa kag oy ara na ti mahulat sa gid sang official iya nga declaration ni Senator Manny Pacquiao kung anong papilian niya saan natungod iya sa politika mahulap kita sinakay subong ang iya gin pagwa iya nga declaration nga ano gani nga ma-retire na siya sa pagkabuksidor. Piling ko kung magkabati ko na wala ano to wala na kami kalingawan. Hindi kasi kinanglan niya naging mantaway ka magpahuway, di ba? Sa edad ni Manny Pacquiao, no? So, pero naghambal si Manny Tax, siling sang bansang kamo, siling niya, amuning pinakamabudlay nga iya gin desisyonan. Pero ang iya paghatag desisyon sa iya career, sa iya career sa pagbuksing, nakahatag sa iya sang katawhayan, kag kalinungan sa ang pamangkot, paano ang political career mo na nangulat-hulaton pa. Kasi manong tapos ng bulan, kung ano madeklara siya, mapadayon siya, ano padalaganan niya ang posisyon, madayon bala siya sa pagpapili bilang presidente, o ano nga posisyon ang padalaganan sa aton sa pambansang kamao. So wait and see kita dira Tita We, no?
Ha? Kag sa aton showbiz, chika-chika, sa kailan ni sa lucha, nasubo-subo man ni ang natabo kailan ni sa lucha kay hindi man lipod sa aton nga na-diagnose ni siya sa bacterial meningitis before, di ba? Nabaton niya na ni yung mga masakit nga experience siya ang akong naagyan sa gina-experience sa karon upo ng akong bana nga si Noli sa lucha. Siya, ano ba di? Bacterial. No? Ang iba na na-diagnose sa bacterial meningitis, may ari man ni siya nga si Lani Misalotcha nga na-diagnose man sa doktor nga nag-suffer sa nga nadulang iya pala matinaan, di ba la? Pero ang mas masakit hambal ni Lani Misalotcha amo ang pagkadula sang iya apo nga lalaki. Na amo ginang indi niya ko nababaton as subo nga makita ko. Makita ko nga ara sa ospital na hindi ko mabaton. Sila niya makaya ko ang ginhatag sa akon nga ang balatian nga masakit. Pero ang hindi masarangan sa balatyagon ko nga makita ko ang akon anak nga madula ang akon apo sa iya. Nga okay lang na iyan, sarangan namon tanan, nalampuwasan namon tanan, ang kasakit ang tanan. Pero ang yang image sa ako nga hindi madula sa paminsaron ko nga may bata na may nga ang akong bata nga babayi ara sa hospital bed nga ara sa iya mga butkon ang iya anak nga wala na siyang kabuki. Kung na mga pagtilaw, di ba? Na sila ka na mo damo dito sa mga pagtilaw nga naagyan ko, nadamo sa mga friends ko nga lulula last year 2020. Yet kadamo tamo na gyud. Kadamo gyud. Samba pa nila ni sila niya ako sila niya nadula ang akon palamatinan sa akong tuo nga dulunggan. Kay sila niya bungol na subong nabaton ko na. Kaya sila niya may mga changes, mga 6 months, niya, pero may changes daw naglala. Sila niya, pero okay lang, sila niya na. Hindi balansi ang iya sinipalamatingan. Ang mga habal nila ni, hindi naman balansi sa iya utok. Kumbaga, nadula ang equilibrium sa iya sini-utok. Hindi na nikabating niya to, na nadulunggan. Kaya siling niya, ang test man ang iya nga balatian, ang iya sinibana, nag-undergo man tatlogid kabay sa surgery. Pertigid siya maghatag pagtilaw ang Ginoo sa atin. Amuna siling niya, kami kapit lang gid. Kami pangamuyo lang gid. Kaya ginatugin namon sa Ginoo ang tanan. Pasalamat ni Sir ko kay Lord nga wala sila ginapabayaan. Okay? Action Radio Philippine Standard Time alas 2:04 na sa itong diraan ay mga kauturan sa inyo man pagkinang sa mga
Okay, may hapon lang na sa aton mga kauturan nga nagapod sa aton online. Good afternoon lang da. Thank you, kid, na. Aha. Kay Shoni Hermosora. No, Hermosora. Good afternoon. Good afternoon man ko no, Tita Wilma. Rufino Era Gavino. Good PM. Action, Tita Wilma. Monitor. Monitor kami sa Handumanan. Okay. Connie Laparan, good afternoon. Tita Weta, miyaw ko family Laparan. Labaniego kag Esparicia. Ang gitamyaw bibing Laparan, sang Pandanon DSB. Stay safe and God bless to all the staffs ng Action Radio Bacolod. Mario Bacauco, sakto na tawa. Yes, Mario Bacauco, Iran. Mayong hapon sa imo. Mayong hapon Inday Wilma, kag mayong hapon da kay tiya ko. Kay tiya, yan sakto kay tiya ko nga tiya go kasi nato or nato soryo kag kay tiya ko ide tiyo kag tiya niya no si nato kag si Ider or nato kag si Ider Osorio sang La Gran Hala Carlota City naga-monitor gid sila subong mayong hapon. Ruchel Fulgencio, Susana mayong hapon dito ga monitor lang kami diri sa Barangay Pandanon DSB. Mayong hapon lang da sa inyo. Salamat, kid. Maria Teresa Hofalinya, mayong hapon, titawe. Kay Antonio Beronio, mayong hapon, titawe. Watching live from San Gabriel, Macabibi. Kag kamusta sa Beronio family dira sa Negros. So sa mga Beronio family diri sa Negros, nagapangamusta gid halin iya sa may San Gabriel, Macabibi. No? Atiya Kim, Eriman, mayong hapon, Tita We. Martin Aliling, mayong hapon man. Good afternoon ko, no? Na? Tanilio Jean, good afternoon, Tita Wilma. Idol ko, gid, imo programa. Salamat, gid. Salamat, gid. Salamat, gid, Tanilio Jean. Salamat, kid. Kag salamat man sa heart. Hello, may Tita We. Monitor naman kami diri liwat sa may Celine Homes. Si Telma Iguico, Lydia Bibing Meli, kag Jennifer Hormigo. Stay safe and healthy always, Tita We. Ha? And God bless you and your family, Tita. Sa inyo man tag sa kapamilya. Virginia Olpinda, madamo man salamat. Tita, patamyaw lang ko si family Velasco, Tenilio family. Estoconing family dira sa Isabela Barangay Mansablay. Jean Sang Eroreco, salamat, kid. Ug harak-hakid si Meleli Oligo. Salamat pa yung hapon sa imo, Melili. Malapit na. Good noon, Tita Wella watching. Melili Oligo sa Bunny Cafe. Tango, Melili Oligo. Lapit na lang imo anniversary. Homalumina, mayong hapon, Miss We. Yes. Christine Minias Villalobos, mayong hapon, Tita We. Monitor lang kami diri sa may Barangay Pandanon DSB. Wow. Jean Hinidino Cadiz, mayong hapon, Welms. So, salamat. Kamusta lang dira sa inyo? Stay safe and healthy man. Salamat. And Ma'am Elizabeth Maleka Gamala, good afternoon, Ma'am Wilma. Stay safe always. God bless us all and more power to ARB. Thanks, Ma'am. God bless you too. Tamyaw lang lihog, please. Vanessa Star Mayo, Jane Kirialegdon, Willamor, and Alex Montesa from Sir Mileli. Nulinda Auditor Lapus Egire, mayong hapon man. God bless. So, salamat kaya Nulinda Auditor Lapus Egire. Ma'am Lenny Heromiano, Cebuan, Kapis, good afternoon, Tito We. Na, sa radyo na sila pamati. Prince Hami Piliega, good noon sa family sa Salan at Ganaag sa Negros po. Diin ina na yun ay Salan at Ganaganag sa Negros. Ano nga banwa? Oh, okay. Ma'am Lenny, thank you. Gid. Salamat, Tewe. Ay, hindi ko pagdulungi pamahaw, Sir Meleli. Don't worry. Nothing to worry. Thank you, kid. Basta ayo lang ang tanan. Ha? Okay, relax lang ka mo dira. Kabalikan ka mo karon ni Tita Wilma. Dugay-dugay naman. Ha? Sige.
Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Action Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Action Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nga si Tito Wilma, magabasa sa atong sulat sa sinig nga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma, Ang icon na nagpadala sa sulat sa sining nga hapon, nagpapatawag ni siya kay Ricky Boy. Sir Ricky Boy. Ang mensahe ni Ricky Boy sa This Is My Life, nagasiling, Dear Tita Wilma, manangyaw ko anay tita sang isa ka maayong hapon sa imo. Kag sa tanan nga nagapamati sa This Is My Life, kag sa mga nagaupod online. Kabay pa nga mabasahan mo ang akon sulat nga ara ikaw sa maayo nga sitwasyon kag malayo sa masakit. Ilabi na sa karon nga panahon sa pandemic. Salamat din, Ricky Boy. Ako si Ricky Boy, tita. Kag 8 months pa lang kami nga kasal sang asawa ko. Isa ako ka worker, tita,
sa isa ka bodega. Mga parcels kita ang amon ginaobra kag ginapadala. Galing nadulaan obra. Kay naputo ang akon boss tungod sa pandemic kag gininto siya sang iya friend man. Daw mabuang ko, Tita Wilma. Pero madugay-dugay naman ako nga nagaobra. Gamay lang ang nabaton ko na separation pay. Pasalamat man ko. Galing pareho kami nga nagabatyag subong sang kabalakas sang asawa ko. Tungod, pareho man kami nga wala makabalo kung asasan o magalawig ang katiting namon nga natipon nga kwarta. Balaan mo ta, nagaarkila lang kami sa isa kagamay nga kwarto. Kag nag-promise ang tag-iya nga makalibre kami sa sulod sang isa ka bulan. Pasalamat man ko, Tita Wilma, nga naga-work din ang Diyos para sa amon pangabuhi nga duwa. Wala yaman kami ginapabayaan. Pero tungod, jutay na lang ang amon na tipon nga duha. Hindi kami mapakantang kung paano na aman yung sitwasyon namon. Wala man sa may nakabalo kung hasta saan o maglawig ang among sini nga sitwasyon. Inasubong ang problema ko ta kung ano bilang maayo ko nga himuon. Ricky Boy, mayong hapon. Salamat, Gid. Wala ka nagaisahanon sa among sini nga sitwasyon. Kita tanan, apektado. Kita tanan, nagaanto. Wala exemption. Subong kinahanglan, ano gani, kabalo kita magdiskarte sang para sa aton. Kinahanglanon, kabalo kita magdiskarte sang kung anong dapat matong himuon. Para nga, hindi kita mabudlayan. Amo na siya subong. Kaga, sa pagsatagso sa aton, Ricky Boy, tandaan mo lang, bisan sino sa aton hindi malikawan, may nagaabot yun nga problema. May nagaabot yun nga mga pagsilaw. Paghangkat sang aton ikasarang. Diba la? Labi na subong. Ining pandemic. Pangkalibutan na niya mong global pandemic na ni. Bugos nga kalibutan ang nagabatsyag subong. Kadamo sa nagaantos, nagasakripisyo sa bilog na kalibutan sa karon. Wala labot sa mga nagakalapatay, nagakalamatay, nagakagutman, matungod sa epekto sini, damo pagid mga rason nga mga pagtilaw ang ila sini na experience sa karon. Iban gera, bigla away, wala trabaho kung sa aton na ultimo, kulang na kita sang aton pang-adlaw-adlaw nga pagkinahanglan. Kay nga aton sweldo gamay na, pagkatapos ang obra apektado pa, pagkatapos magulang ka mo nagasaway pa natuigan, ara na pandemic, nagasaway pagin ka mo, humasin pa dahil sa nano, kay bala nyo ng pandemic, nagasaway pa, yung problema ka mo, ang gumaya, wala sa may makapugong, dira, conforme ka na. Pero sa inyo, ginapangatubang sa karon, istoryahin yung sang maayos ang asawa mo. Kaya nga, wala kita makahibalo sang matabo para buwas, masunod na semana, binulang, tinuin. Wala abuton. Kung madumduman, kung bilang kayo nga, I don't know about tomorrow. I don't know about tomorrow, diba? I just live from day to day na I don't borrow from sunshine. For the skies may turn to gray.
Amo na, I don't worry or the future. I don't worry for the future. For I know what Jesus said na, dira lang ta makapit sa iya. Siyang hibalo para sa atin. Kaya ginatakos siya kita subong. Wala kita sang madangpan sa sining atong sitwasyon kundi ang mahal nga Dios. Tutuod na, tutuod si boy. Wala sang nakahibalo kung tugtugtan o ang aton pag-anto sa sining global pandemic na ini. That's why nga, kinanglan kita tanan mag-isa, magbuynog, magbinulmigay. Sa paghatag aksyon, bisan amo lang nang mahimo naton iya, nga aksyon paagi sa paghalong, sa pagsunod sa mga health protocols. Sundon ang magkapaayo, dako na ina, nga bahin para sa aton. Nga may kontribusyon kita sa kasulbaran sa sinigya na pangatubang nato. Especially ang pagpangamuyo. Diba? Kaya nga, posible yan ini pagbuot sa mahal nga Diyos. Ginhungod ni himon sa Diyos para nga ang tao makarealisar. Ang tao masanagan ang pensar, mabuksan ang balatsyagon, kinanglan ko na magbalik sa iya nga balik doon ko masya. Sa kinanglan ko man magpangamuyo para sa iya, di ba la? Amo naman lang nang himuon naton. Kay kung kita tanan nagaisa sa paghatag aksyon nga hindi lang mga muyo kita, kung wala kita nagahulag, ang Ginoo hindi man maghatag sa atong sa palatandaan, kag hindi man makahatag hindi man kita makakita sa solusyon, kung wala kita nagahulag. Tiyong ka lang nga tiyong kag mag-praise and pray, amo na maghilibion kada amo ka lang na bala 24/7 kung may maabot. Wala. Not unless na maghulag. Kaya mo na sa inyo man pangabuti. Epekto ina sa pandemic na ginapangatubang na itong subong. Pero nagapati, kuya hindi pa niya sila forever, di ba? Temporaryo ini. Pagkalit na pagkuhit na ito sa mahal nga Diyos. Pagtinaw niya ini sa aton, matapos din ang crisis na ini. Kag ikaw ang nagsiling may ara dito isa ka instance nga naghambal wala kibot kala nga ang inyong landlord naghambal itong sining pandemic tagaan pagid kamo isa ka bulan nga free sa inyo sini arkila sa inyo kwarto nga ginaistaran na mag-asawa na di ka malugi kita kung paano yang Ginoo mangita paagi yan di ba? So, hindi mapapasugtan na madula ang pagsalig mo sa iya. Gid siya as always para sa aton. Sa mga mabugat ng mga pagtilaw nga nagabot sa aton, hindi kita mag-unsat sa pagpangamuyo. Kung may nabilin, pakamuda nga ginaipit-ipit ni misis mo, gamita na. Gamita. Kung may gamay pa dira, kaya nga makita ta subong sa social media, kadamo lang, kung mabakas lang ikaw, damo ka friends, damo ka connections, nga hindi nga connection sa kadalaguan bisan gagma depende sa level man sa imo pagpangabuhi diskarte kung ano mabulubaligya nga may ara kita extra income nga makuha o bisan sinintimos na masupot na maging piso na mo kung pisos-pisos labot na gatos-gatos amat-amat lang makabakal tabugas makabakal tasudan okay now muna sila wala ka nang hanapin pa importante is mas 3 times a day kita nga matawhay ang balatsyagon, balinong ang paminsaron, kag makabatag kita sang kalipay. At ara lang gid kalipay ta sa iya mo. Subong nga panahon. Kay kabudlay kon dibdibon sa ning pandemic, di ba? Seryosohon ta mga problema nga epekto sang pandemic, ay sus Ginoo ko. Mabuang niya sa maano ka lang, di ba? Ma-stress ka, ma-depress ka, balatian ang guwa, di ba? So, Ricky Boy, arang asawa mo. Padayon na inyo pagpangamuyo. Kami nagapangamuyo man, inokdanay kita tanan sa pagpangamuyo. Naataga na katapusan sa mahal nga Diyos, ang aton mga ginapakan, ginaatubang sa karon nga mga pagkilang. Okay, amula na dito. Ina lang akong sinimatugda sa inyo dari sulat. Magpakabakod ka, tungod ikaw ang lalaki sa inyong mga asawa. Magpakabakod ka. Mangita ka dito, diskarte. Kinanglan, may determinasyon ka sa paghimo sa aksyon para sa imo pagpangabuhi. Di magdula paglaom mara si Lord.
Okay, Ricky Boy, salamat sa liwat sa mga kauturan na tundira nga nagapamati kay nagaupod. Tito Wilma karon nga hapon, yes. Kung may gusto man ka mo i-share dito sa atong programa, This is My Life, mga istorya sa inyo kabuking, hindi ninyo malipatan, sa karon nga panahon sa pandemic, nga nakatamang sa inyo sang problema, o kung may ara man mga istorya nga nakatag sa inyo inspirasyon, pwede makuha ang leksyon or magamit nga pala hinandigan sa ibang paginatong nga mga kauturan nga nagaupod sa iya kahapon. Pwede ninyo ina masulat kag mapadala diri sa This is My Life, DYEV, Action Radio, Burgos Luton Street, Bacolod City. Pero pinakahapos, so kung may internet access ka mo dira or may cellphone ka mo, may data lang, may Facebook account ka mo, napangitaan nyo lang daw personal account ni Tito Wilma. Wilma Antopino sa ito. May send message dira, bisan hindi ta friends, mabato ni Tito We. Kasi si Tito We, hindi makabasa sila. Ha? Pwede nyo man hinagong inyong ngalan, ang inyong lugar. Ang gusto ninyo. Okay. Kung ara lang dira ang iban. Salamat din. Kag, tawe, ano gani? Sa mga senior sa dosen natin, kag sa mga kauturan natin dira nga nagareklamo sa pagpalanakit sa inyo. Okay, madam, yun naman sa tawa. Padayon nun, taning mga diskarte, tadi sa inyo. Kaya mo lang ng kalipayan, tama-tamyaw, taka mo, di ba? Okay, ara, nag-upod siya. Ito sa sininga hapon, si Vincent Chavez. Vincent, mayong hapon sa imo po mandira sa kay Nanay mo Norma. Nanay Norma, mayong hapon. Kay Annalyn Arante, ara ka mo dira sa diin sa Quezon City, no? Sakto na, mayong hapon lang dira sa inyo tanan, kamusta lang kang maghalong man kamutanan. Kay Rod Simon, yes, Rod, thank you, and good afternoon. Kay Tito Mark Gabriel, Tito Mark, salamat man, kag mayong hapon. Kay Ruel Camunias, mayong hapon.
tawe pagpahimunong bala tuto Melili Oligo buara ka. Yes, kay Miss Jane Candido Hildore, titawe ita bayabas. O, salamat kid, no? Ang bayabas rich in vitamin C, ginamit gina siya, Ma'am Jane. Pero padalaya sa akon, pictures ng lansones. Oh, well, anyway, thank you, good Ma'am Jane Candido Hildore. Yes, kay Ma'am Alma Posesyon. Mayong hapon lang na Amifel Ormando. Maapat na naman tani tawi pero hindi pa nakita. Good PM. And kay Feby Habagat, good afternoon. Yes, kagawad timay, kagmunat lubaton sa Mambulak Silay Tiga monitor tawi. Yes, Sir Meleli, thank you, kid. Ay nga mga anak mo. Okay, thanks for the hug ba. Sa nagpadala sang hug, thank you, kid. Hindi ko siya dali lang gid. Dali lang yun kaayo ba? Paamo ka na. Thanks for, yes, Joel Noblezada, kag MJ Cordero. Thank you, kid. Premilita Bakiran, kay Lizel Bagumbayan, mayong hapon. Nulinda Auditor Lapos, mayong hapon man. Yes, Miss Ems also thank you, kid. Kay, Nancy, okay, kay Nancy, paamo ka na tawe. Nancy, di na to siya. Nancy Papas Dagat. Basta gamay do, hindi nakagihitad ng kalimutaw ni tawe. Pero Christine, okay, Jean Marie Dizon Tirol, Prince Army Piliega, tapdan na sa tawe, na? Kay Athea Kim Eriman, kay Nining Grate, mayong hapon lang na. Jufy Montanes, kay Remy Santa Ana, kay Inday Cons, thank you. Okay. Enough lang na anay, balikan talang kamo. Dones Paragosa, silang galiga po do, na salamat gid na. Dones Paragosa, salamat gid. Ara da sila nanday in Rona, na Inday Rona, kanday doon na may salamat. Ari di sila, wala ka mo din sa inyong sunings. Way kaladera kay Eliza, kay Ryle or Liza, kay Dondon, kay Choy Bulag, naga pumatigit sa Action Radio. Ara sila, sa Mabini Valladolid, madamo, salamat. Mabalik pa ko, dugay-dugay, relax lang ka muna. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!
Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga tuloy ang peace talk yan ang gusto ninyo. Sa sunod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Action Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, insaylo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station dito sa siyudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na naman amat ang sulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Action Radio Bacolod. No? Kag tapos mo fire ko my part because the year nga nagsulod ko ito nagtamo dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos isa nagtamo dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa una ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod. Pero dali lang gid bala Tito Wilma, na was katapusan nga daw sa bulan sa Setyembre, Oktubre 1, mag-uumpisa ng aton sininga sa pamaskwa sang ARB. Ang sulit ang papremyo, pamaskwa sang ARB, sang Action Radio Bacolod. Nakaregister na ka mo? O isa wala pagyapo, naka-gets ay ho. Amo ning inyo i-text, adi isulat niyo bala. Ito po nga mga anak mo. I-text ninyo, Action Radio Bacolod. Programa kundi nyo nabatian ng promo, syempre, there is a This is My Life, no? Action Radio Bacolod, This is My Life, imo ngalan, imo edad, imo address, kagang imo contact number. I-send mo ina sa diin. I-send mo sa cellphone number 0970-495-1202. Again, 0970-495-1202. Ma'am Jane, gets muna na
Ang kasam tagakaon kada sa manamit nga bayabas, bakwan panulo ko na inang Bisaya nga bayabas, namit din na siya. Okay, go na nga. Kay Ma'am Alma Posesyon Gonzales, ara, no? Amo na siya. Kag sa iban pa dira naton, kinahanglan din 500 pesos nga cash. Ang ipanghatag na isang Action Radio, umpisa Oktubre 1. Hapos lang na bala, ha? Once nga kapadala ka mo sa inyo entry, syempre, i-validate inanan. Pagkatapos ang himuon, hindi nga magpahimunong kamo, alert kamo starting October 1 sa inyong mga cellphone. Fully charged, matinog ang ringing tone, kag kinahanglan gapamati man kamo sa tanan, gapamati gid sa tanan nga Action Radio Bacolod News and Public Affairs Program. Mga drama sa Action Radio. Bantayan gid kung malawagan ang inyong ngalan, kag matawgan kamo nga. Pero hindi nyo gid pagkalipatan, ano ganing magic words sa Action Radio? Yes, tandaan nyo ang magic words sa Bacolod Action Radio. Okay? Pagtawag, pag masabat mo, automatic, 500 pesos nga cash para sa inyo. Okay? Amula na kasimple, Yes, tawe. Kadto na sa pagbasa sa mga zodiac sign para sa itong horoscope karon nga adlaw. Siyempre, karon nga daw Miyerkules, Setyembre 29, tuig 2021 sa aton horoscope, unahon naton ang mga Libra. Ang mga Libra na tao, Setyembre 24, Oktubre 23, dito sigan ka sa mga Libra. Setyembre 24, Oktubre 23, inyo horoscope, abi ninyo. Problema, marisolbar ina. Kung magpakatawhay ka lang, timuhaon mo nga mag-relax ang imo paminsaron, yes. Kag pangitaan mo sang pamaagi para nga mangin productive man ang bugos mo nga adlaw. Hindi nga magpanimuron ka lang dira. Wake up, Libra. Maswati mo nga numero 28, Justice 35 kag 8. Red rose is your lucky color. Scorpio, ay mga Scorpio, Oktubre 24 to Nobyembre 22. Ikaw, Scorpio, tanan mo nga handong matagan ina katumanan. Kay nga, abi mo subong na palibutan ikaw sa mga mabinuligon nga tao. So, mag-aayuhan ikaw. Maswati mo man ng mga numero 15, 10, 36, kag 28. 13 white is your lucky color. Sagittarius, ang mga Sagittarius na taon, Nobyembre 23 to Disyembre 21, may magabulig sa imo. May magabulig sa imo hatag kapital, may plano ka nga negosyo. Sa labing madali nga panahon gidiya na so tagaan mo man atensyon karon nga adlaw ang isa sa palangga mo sa kabuhi. Okay, maswerte mo man nga numero Sagittarius 41 Justice 8 23 kag 55. Mango orange is your lucky color. Yes, Capricorn, ang mga Capricorn na tao, Disyembre 22, Enero, Justin 9. At ba nga ang na-experiensyahan mo karon nga adlaw? Medyo hindi namin na-experiensya. Importante is maayo ang inubalatyan mo. Kinanglan din. Hindi ka magpadala-dala sa imo emosyon. Kag kung magdesisyon ka man, sa among hitabo, paminsaron mo gid anay sang maayo para hindi ka maghinusoy. 42-25, 12 kag 14, mga maswerte mga numero, lilac, violet is your lucky color. Aquarius, ay mga Aquarius, Enero 20, tugtog, Febrero, Justi 8, abi mo, mabaton mo, karon nga adlaw, bilog mo nga incentive sa imo trabaho, bilog mo gudya. Hindi ka naman tama. Hindi basta may mabaton, ikaw karon nga adlaw. Ang kabugusan sang incentive mo sa imo trabaho. Kag posible man nga makapaambit ka sa mga nagakinahanglan. Dako guro ay Aquarius, maswerte mo nga mga numero 21, 30, 35, card 42. Sun yellow is your lucky color. Kag sa mga Pisces naman, mga Pisces na tao, Pebrero, Justin 9, to Marso 20, maayong performance mo sa trabaho mo subong. Good for you, Pisces. Pasalamat ka sa tanan nga nakabulig sa imo. Pero, sunod sa imo horoscope, halungan mo lang ang imo ikaayong lawas. 28 Justice 33 card 14. Mga maswerte mga numero. Lover red is your lucky color.
Yes, nabatian natong tag si Zodiac Fine para man sa ito yung tag si Horoscope. Relax lang, si Tito Wilma magabalik pa pagkatapos ang pilaman ka mga importante nga mga commercial. Okay. Sa imo da Blenda Jane, amo man nagyapon nga number, ambot mo silingon. Amo na siya dira inyo send ang inyo sining entry na. Bo nga mga anak mo. Paamo ka na wala. Novi Magapan, good afternoon man. Salamat sa imo, Novi. Kay Almira Lim Malazarte, yes, kay Femi Espanyola, mayong hapon sa inyo tanan. Manggilimutan is Camilla. Weng Siriano, yes, salamat Francesca Puso Madarazo, thank you and good afternoon. Kay Maria Ko, salamat man. Kay Martin Gonzalez, I'm sorry, kinakatulog puntas ang dulungan ko, sang ilong ko nga dapa. Okay, Josie, I'm sorry, Josie Tomas, thank you, Ged. Atong atoy kalansingin, kamusta man sa imo, salamat kid. Philip Kenalon Zagay, salamat. Martin Aliling, salamat man. Salamat man kay Eleanor Rigby Agravante, salamat gid sa imo. Iyas titawe, no? Kay Leone Fernandez, so salamat. Bakiran, Primelita, salamat man. Kay Lizelle Bagumbayan, salamat sa inyo, dira, na? Novi Morales, salamat man. Okay, dira sa may bati ito, sila. Sangay 38 dira sa may Barangay Hall Ginismo, nakikapten Hiner Agpalo, kapay yung hapon, mga staff. Salamat kid. Okay, enough na lang na anay ha. Salamat kid sa inyo. Pasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, magdala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon
radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse matuod nga mensahe wala sa ginadampigan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay Sansay anong ang kalintangan Responsable at ang balita Pagkain na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dalaman palanggan Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo Nanay Lina Binet, kay Mando, salamat gid sa Elborian family, kay Nanang Laida, kay Danilo, dira man sa Abiner Machine Shop. So, salamat dira sa inyo Machine Shop, dira sa inyo shop, salamat mayong hapon man. Kay Rebecca Navarro, kay Nanay Melchorita Ferrer, kay Nanay Nelly Malaki, salamat din. Ay, kada sigsang ito na oras, dugay-dugay, relax ka lang Nanay. Mardina Binares, dira sa may barangay Kabog, salamat mayong hapon. Kay Ma'am Milagros Mekhayan sa former principal sa Police Elementary School. Ma'am, thank you kit kag mayong hapon sa imo. Okay? Yes, Tita Wilma. Impong tulos stress ang ito na 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Nay Horacio Encarata, batok sa COVID-19. Horacio Emperata batok sa COVID-19. O maluluyon kag mahinuklugon nga amay. Kami nagapalapit sa imo sa among kinahanglanon. Sa pagpangayo sang imo pagtabang batok sa COVID-19 virus nga nagtuglag sa kadamuan kag nagutas sa mga kabuhi. Kami nagapangayo nga imo kami tamdon sing may paghigugma kag sa imo makaalayo nga kamot. Dulaa sa amon ang kahadlok sa masakit kag kamatayon.
Ipanumbalik sa amon ang paglaom, kag pabakura ang amon pagtuo. Kami nagapangamuyo, nga imo tuytuyan ang mga tao nga gintugyanan sa paghimo sang bulong sang sining balatian, agud matapna ang paglaton sini. Kami nagapasalamat sa natukiban nga bakuna nga nahimo paagi sa imo pagbulig. Bindisyuni ang aming mga pagpanikasog sa paggamit sini mga bakuna sa pagpauntad sang pandemya sa amon pungsod. Kami nagapangamuyo para sa amon mga utod nga nagaobra para sa ikaayong lawas. Kabay nga ila maalagaran ang mga masakiton, sing may kasangkol kag kaluoy. Hatagi sila sa ikaayo sang ila panghuna-huna kag lawas. Kabakod sa ila panugyanon, pagdampig gikan sa masakit. Kami nagapangamuyo para sa mga nagamasakit. Kabay sila, mag-aayos sa gilayon. Amligi ang mga nagatatap sa ila. Hatagi sang kapahawayan nga dayon ang mga nagtaliwan na. Hatagi kami sang grasya sa sining mga tion sang pagpanghangkat. Agod kami magpanikasog para sa kayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Kabay ang among pag-ulikid kag kaluoy sa isa kag isa, magbulig sa amon sa siningtion sang krisis, kag magdala sa amon sang pagpanibago kag pagpakasantos. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Hesu Kristo, imo anak, nga nagakabuhi kag nagahari sa paghiupod sang Espiritu Santo. Diyos sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Sa imo panabang, nagadangop kami umahal nga iloy sang Diyos. Hindi pagtamaya ang amon pag-ampo sa amon mga kinahanglanon. Kundi, ilikaw kami sa tanan nga mga katalagman. O mahimayaon kag bulahan nga birhen. Amen. Umahal nga birhen, ikaayos ang nagamasakit, igampo mo kami. San Jose, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. San Sebastian, igampo mo kami. Amen. Kag salamat sa inyo pag-upod kay Tito Wilma sa pagpangamuyo, orasyon para tabato sa COVID-19 kagatong 3 o'clock prayer. Pero, ari, kita pusun ko ang inyo sa mga zodiac sign, kalingawan lang niyang ato, no? Sa mga Aries, anay, mga Aries, Marso 21, Tugtubabil, Justin 9, feeling mo bala blessed sa gid karon nga adlaw, Aries, no? Damo sa nagaabot nga blessing sa imo. So, i-share mo inasunod sa imo horoscope, sa imo isita pareho, para mas pagid na mas pagid nga mag-aabot ang dugang nga grasya sa imo pamilya. Aris, mga masuwati mo nga numero 45, 51, 36 kag Justice 7. Baby pink is your lucky color. Taurus, ang mga Taurus ng mga Abril 20 tugtog Mayo 20. Ang tao nga madugay mo na nga ginapangita, tao yan, na makitaan mo na, makitaan mo siya, makilala mo siya, makita mo siya, makilalaan mo dyan, no? Ini isa ka kahigayunan para liwat nga mabugos mo ang imo pagkatao. Kaya feeling mo daw kulang gid. So nakita mo na siya. Makita mo siya. Magsuwati mo mga numero 35, 14, 21 card, Justice 8. Pearl white is your lucky color. Gemini, ang mga Gemini, Mayo 21, Tugtubunyo 21. Yes, mangin mabinungahon ang imo pagpaninguha, Gemini. Basta hindi mo lang pag-intrahan sang bisyo. Kay kung intrahan mo sunod sa horoscope, tanan ina, madula. No? Ang tanan nga ina magaresulta sa wala. Di ba? Masuwati mo naman nga mga numero 10, 41, 28 card, 31, ice blue is your lucky color. Yes, ang mga Cancer. Ang mga Cancer na tao Hunyo 22, Tugtubulyo 22. Rona Rihida Trava, ari in horoscope. Ari, batunon mo sang hugot
sa imo balitsyagon ang blessing nga mabaton mo, bungasan mga maayo mo nga hinimuan. Kaya sa tutuod, sunod sa imong horoscope, ara sa balitsyagon ang pagbulig sa isig katao. But what yung mga numero? 47, 28, 28, kag 10. Mga ka-brown is your lucky color. Kag sa mga Leo, ang mga Leo ni taong Hulyo 23 to Agosto 22, abi mo ba Leo, ang mga upod mo sa isa ka proyekto nga ginaplano mo o kung ano man nga event, very cooperative gid sa imo. Hindi ka magkatingala sina, ha? Hindi ka gid magkatingala kung makaangkon sang excellent deal ang imo sini nga ginatinguhaan sa karon. 27, 38, 15, kag 11, mga maswati mga numero. Fuchsia pink is your lucky color. Katapusan, Virgo. Ang mga Virgo, Agosto 23, Setyembre 23. Abi mo madiskubrihan mo ang sikreto sang kaayuhan sa kabuhi mo. Secret of success. Madiskubrihan mo ina. Paagi sa pagpangamuyo, kag of course, maka-attract ikaw sa mabinuligon nga tao nga makabulig sa iyo. Maswati mo nga mga numero dyan, si 8, 32, 20, kag 41. Dollar green is your lucky color. So, nabatian natin text sa zodiac sign para naman sa itong text sa horoscope karon nga long Miyerkules, Setyembre 29, 2021, 87 days before December 25, Christmas Day, and 94 days before New Year, January 1, 2022. Wala na si Tita Wilma. Sa panahon nga, kita magpaalam na. Ay ato naman Bible verse of the day nga mabilin sa inyo from Revelation chapter 1 verse 8. I am the Alpha and the Omega, says the Lord God, who is and who was and who is to come, the Almighty. Salamat gid, mayong hapon sa inyo. Buwas na naman, standby sa may tahong nga drama, mensahe ng paghihig. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio!